Pagatukuron nga Iloilo Terminal hag Central Market, igadumala sa gihapon sang Iloilo City Government. Iloilo City Hall sa gihapon sa idalom sang LEEO ang mga dumala sang Iloilo Terminal hag Central Market bisan ini ang ginpaidalom sa PPP o kon Public-Private Partnership. Gani wala sang gastuhon ang syudad hag wala sang saka sa renta samtang nagapadayon ang konstruksyon. Ini ang rason kung nga ang suportado gid sang Market Vendors Association ang redevelopment sang duwa ka merkado. Ang pag-level up sang mga merkado o makabulig para sa mga ordinaryo nga mga manugbaligya. Ang pagkaayos ng duwa ka dalagong ang merkado ang maghahatag sa oportunidad para mapasanyog ang ilang negosyo kag makalaga sa kauswagan sa ibang nga distrito sang syudad. Sa karon, ginahanda na sang Local Economic Enterprise Office sang Iloilo City Government ang mga temporary stalls nga pagasaylohan sa mga vendors sa Iloilo Terminal hag Central Market. Ang mga temporary stalls ang nahamtang sagwa sang Iloilo Terminal hag Central Market para hindi na maglayo pa ang saylohan sa mga vendors. Giyan pa siguro sang LEEO nga mabako ng disenyo sang temporary stalls para mangin organisado o pagplastar sa mga vendors sa tion nga sila ang makasaylo. Madugay na nga handom sa mga vendors, konsumidor kag mga Ilonggo ang papakaayos ng duwa ka merkado para sa kaswagan sang syudad. Nagapati si Mayor Jerry Treñas nga may maayo man ang lakat sang negosyo para sa mga vendors sang Iloilo Terminal hag Central Market sa oras nga sila ang makasaylo sa mga temporary stalls nga gintukod. Ginabanta, magalawig sang duha ka tuig ang pagtukod sang proyekto. Wala sang rason para magkabalaka ang mga vendors bangon City Hall o kon LEEO ang mga dumala sang merkado, wala sang gastuhon ng syudad, kag wala sang saka sa renta samtang nakapadayon ang konstruksyon. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.